Subong aga kagahapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mamakabutika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no, ang Mighty C. Kag 1 capsule, 310. After 1 week, gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mamakabutika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Rosita, may dysmenorrhea ako. May nag-recommend ang Mighty C Alkaline Vitamin C. Maintain ko ini for 3 months. 1 capsule 3 times a day. Hasta subong kung mag-abot ako ng menstruation. Wala gid ako makabatsyag sang sakit. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya! Spore Biotics, ang best friend sa mga kababaihan. Spore Biotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Spore Biotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Panay Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan, halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isipon yung oras sa Pilipinas, alas 7:36. Ang oras ng bilog ng iradulong sa inyo sa karuan sa Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kagbilog man iradulong sa inyo sa karuan sa Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kagsubuman ginadulong sa inyo sa karuan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid.
Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch, K5 Night Watch, June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. Night Watch. Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. Mga ka-K5, Cebu Orasan, oras sa Pilipinas, 39 minutos na nakaligad sa alas 7. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. Kaya nga bigay sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay, sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton mantanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Component City sa bilog ng probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan, sining aton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras sa Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa aton nga pagwaragwa. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalaga sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Night Watch. Kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Iwat kita nga mga talakay na sa pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man naton karon ng mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Kang tanan sa ilang manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Upod naton karon sa patrol, K5 Kim Kaluyo. Samtang mga papila magkaroon ka mga balita kag information nagikan man sa iban pa naton nga mga K5 reporters, nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters, nagikan sila tagsa ka mga area of assignment. Mga balita karon nagikan sa City Hall with K5 Jenny Kauyunan, Provincial Capitol K5 Alexis Calante, kag mga balita man nga natipon K5 Karen Badilla and K5 Kim Kaluyo. Samtang magatalakay magita karon sa pila ka mga dalagko man nga mga balita nasyonal kag mga balita international. Pag karon sa mga pila ka mga dalagko nga natipon nga mga balita nagikan sa ato nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandano po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman ang inyo K5 June Alojado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga K5. Today is a Monday, September 15, 2025. Kapit sa 15 kita subong edisyon diri sa ato sining nga pagpangalagad. Kag sa ato sining pagpangalagad sa subong nga gabi nano karon mga dalagko nga mga balita ka informasyon nga aton pagatalakayon sa subong nga gabi. Portik damo sa mga balita ta subong no sa mga balita lokal kag mga balita nasyonal mga K5. Sa aton karon nga mga headlines
sang balita lokal. Standby kamo kay inang dugay-dugay mga ka K5. Ay mga pila kita karon nga mga inang on the spot reports, no? Mga pila ka mga dalagko nga mga balita ka informasyon, mga pila ka mga on the spot reports nagika sa ato sini nga patrol sa subong nga gabi. Kag ato sini nga igaplastar karon dugay-dugay diri sa ato sini nga pagpangalaga. Sa aton karon nga mga headline, mga ka K5 Public Safety Management Office ginahandaan na ang posible nga dako nga protesta nga pagahiwaton diri sa syudad sa nga Iloilo mga ka K5 sa palaabuton nga Setyembre 21. Daw amo ni siya ang ika-pila na ni nga tuig man, ika-53 anyos mga ka K5 nga deklarasyon sang martial law. So sa sining pag-silibrar o kon pag-komemorar sang ika-53 anyos na nga pagsukat mga ka K5 sang deklarasyon sang martial law. Naging deklarar ini officially sang September 21, 1972. Mga ka K5, K5 Andre, nga balaan naton kay kita natawo 1972. Amo na nga balaan ko pila edad sang martial law. K5 Andre, kay ang akon nga edad mga ka K5, July, August, September, mga sobra pa lang 2 ka bulan ng edad ko, K5 Andre, kag amo pagdeklarar sa officially ni President Ferdinand Idralin Marcos sang martial law mga ka K5. That was 1972, September 21. Ika-53 anyos nga pag sukat mga ka K5 sang deklarasyon sang martial law diri sa pungsod Pilipinas mga ka K5. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. So ang report kag informasyon nga gin-organize ini sang nagkalain-lain nga mga sektor diri sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Kag daw ang ini mga ka K5 nga pagahiwaton nga inang rally o kon pagmarcha sa dalan sang aton sining nga mga pumuluyo. Ini ang daw simultaneously nga pagahiwaton sa bilog nga Pilipinas. Dito sa Metro Manila, pagahiwaton man ini mga ka K5 ang ining kwan-subong, amat-amat luto. Kag naluto na ganin o preparasyon na lang ginahimo sang nagkalain-lain nga mga sektor diri sa bilog nga Pilipinas nga maga-join o kon magapaupod sa sining pagahiwaton nga rally mga ka K5 protesta sang mga nagkalain-lain nga mga grupo diri sa bilog nga Pilipinas. Diri sa syudad sa Iloilo, amo ni karon ang ginapreparahan mga ka K5 sang ginapreparahan sang aton sining Public Safety Management Office diri sa syudad kag of course tiyang sa probinsya may posibilidad makadto man diri sa syudad sa Iloilo, no? Sa palaaboton nga September 21, Domingo nga adlaw mga ka K5. Kag timingin wala klase, timingin wala opisina ang gobyerno. So no, sa report kay informasyon base diri sa pagpahayag sang inang simbahan sa pagpamuno mga ka K5 ni inang Monsignor Militon Oto Oso. Uso, ano manupitla tanga ang uso tayo mo tanga uto. Bishop na ka K5 inang Militon Oso nga ining preparasyon ang ginhimo kag pagahimoon
kag koordinasyon sang syudad kag sang probinsya. Pamangkot parte sa sining ginatawag naton nga no permit no rally. So no, sa informasyon, ini sila magakuha sang permit sa probinsya sang Iloilo kag permit pagid sa syudad sang Iloilo. Ilang tawon ta kung maghahatag sang permit ang aton nga syudad. Sa sining pagahiwaton magka-K5 nga protesta dako nga protesta, may posibilidad dako nga protesta nga pagahiwaton sa panaaboton nga September 21, 2025. Ang ila sining nga tema sa sining kahiwatan sang protesta, amo mga ka-K5 number 1 diri nga purpose, amo ang ipabalo sa gobyerno sa bilog nga Pilipinas ang sobra-sobra na kag wala hustisya nga pagpangawat sang pila ka mga opisyal sang gobyerno halin sa gobyerno nasyonal pakadto sa gobyerno lokal. Mga ka-K5, upod sa paghimbon sang mga kontraktor nga nagapatigayon sang mga proyekto naton diri sa Pungsod Pilipinas. Mga ka-K5, pinakaisagid nga ginadumtan karon sang aton sini nga mga pumuloyo, amo ang ining flood control projects anomalia mga ka-K5 sang flood control projects diri sa syudad sang diri sa Pilipinas nga sa diin amo ini ang ginhalinan sang amat-amat na karon nga alsa naton sini nga mga pumuloyo diri sa bilog nga Pilipinas. Lantaw naton mga ka-K5 kay sa sining sitwasyon diri naton mabalaan kung ano ang kaakig na sa aton sining nga mga pumuloyo. Sa aton nga paglantaw mga ka-K5 amo na gani ginahambal naton bisan ano pa ang ginahimo sa aton sining nga Senado nga pagahiwat or mga kongresista sa paghiwat sa ginatawag naton mga ka-K5 nga committee hearing, ang pagpatawag sa mga resource person, ang ginahiwat nga committee hearing or ginatawag naton nga investigation in aid of legislation. Bisan pa nga nagtukod na si President Bongbong Marcos sang pila ka mga grupo sang Independent Commission Investigation. Mga ka-K5, ini ang aton nga mga pumuloyo, may posibilidad nga hindi na magpati sang tanan-tanan nga makasubong sini nga mga kakatabo. Kay ang involved sini dire sang sining kinawatay sang kwarta sa kaban sang gobyerno. Mga ka-K5, wala sang liwan nga involved kundi amo man ang mga naga-imbestigar. Mga ka-K5, bisan balaan naton ilabi na gid ang ining nanginsikat nga mga kontraktor katulad sang Diskaya family nga nabalaan naton nga ini sila halos lunsay man mga kawatan, lunsay man mga halang ang bituka. Pero mga ka-K5, no, hindi sila ang dapat nga sila lang ang basulon. May mga sala man ining mga kontraktor nga ini, bangod kay nagaintraman sila sa mga sinindikato, pero dapat ang manabat sinidiri una-una, hindi kay ang mga kontraktor, kundi dapat ang magapanabat sinidiri mga ka-K5, amo ang mga opisyal sang gobyerno nga amo ini ang nagahimo sang sistema kung paano magpangawat ang ining mga mga opisyal sang gobyerno nga ini. So sa inyo nga paglantaw, ining ginahiwat nga investigasyon sini sang aton sini nga mga katapo sang kongreso kag sang aton mga ka-K5 nga mga katapo sang Senado. Sa inyo nga paglantaw, sigurado kamo nga himuon nila ining tanan-tanan nga maghimo sang sining investigasyon kag dapat dalasaon kung sinong dapat nga madalasa. Mga ka-K5, hindi matabo ini man nga sigurado kita nga pilang nahot gid lamang ka mga opisyal sang gobyerno ang wala pangurakot sa kwarta sa kaban sang gobyerno. Ilan tawa nyo bala
sa pagpadalagan pa lang nila nga daan bilang mga congressman o kun mga senador, mga ka-K5. No? Dako-dako na katama sang ginagasto nila. Puwerte na kadako sang mga ginapagwa nila nga kwarta. Ang ginagasto nila, milyon-milyon nga kwarta para ipamakal sang buto sa mga botante para ginamang nga magdaog. So sa inyo nga paglantaw, mga ka-K5, sa diin nila bawion ang ining mga ginpanggasto nila sang nagligad kay eleksyon, be? Abe, sabta nyo kami, abe? Magasto bala ini sila? Kung wala sila sang may nakita, nga dapat nga bawian sini? Diri lang sa syudad sa Iloilo. Isipan nyo bala ang syudad sa Iloilo sa nagligad ng eleksyon kaya ako nagpadalagan man ko. Balaan ko kung pila ang ginpanagtag nga kwarta sa kabansa o sa mga pumuluyo sang nagligad ng eleksyon. Diri sa syudad sa Iloilo, mga ka-K5, ang mga barangay kapitan diri sa syudad halos ginasagod sang aton sini nga mga pila ka mga opisyal, ilabi na gid sang mga hinahari-hari kag mga leader diri sa syudad. Ang mga kapitan ginasagod kada semana ginatagan sila sang tag pulo tubto 20,000, 25,000 gani. Kada semana ginhatag sa ila. Sa diin inagahalin ang kwarta. Mga ka-K5, kwarta sang gobyerno. Pag-abot sang eleksyon, ang mga botante diri sa mga syudad sa Iloilo nagalabot sa 330,000 kabilog. Ang mga registered voters diri sa syudad sa Iloilo masubra sa 330,000 ka mga botante. Sa 330,000 ka mga botante, budgetan mo ang 2 kagatos. Mga ka-K5 nga baklon sang tag-1,000. Pila ina ka milyon ang balor sang 200 mga ka-K5. Pila ina ang balor. So, ina mga ka-K5 ang balor nga nagalagan sa 40 milyones. Sipa nyo bla. Dua kagatos ka mga botante, magtag 1,000. Hindi kay 2 kagatos, 200,000. Pila ka milyon ang gastuhon mo? 400 milyon. Sa 400 milyon mga ka-K5, or butang ta, 200 milyon lang. Diin mo na kwaon ko panita nga hindi ka mangawat. Mga ka-K5, ina ang matuod-tuod nga natabo sa nagligad nga eleksyon. Mga ka-K5, amo nang rason kung nga grabe ang korupsyon sa gobyerno, bangod mga ka-K5, nga kamo nga mga botante, nagapabakal man kamo kada eleksyon. Amo nang rason nga ginakawat nila ang kwarta sa kabansang gobyerno kay para bawion nila ang ginpamakal nila sa inyo. Amo nang matutuod nga nagakatabo. Sa malipot nga sugilanon, ini nga klase sang mga projects nga ini mga ka-K5, ginsindikato kita. So sa inyo nga paglantaw, ining ginahimo nga investigasyon sang Kongreso kag sang Senado. Sa inyo nga paglantaw, mga taga-nostisya nga aton ginapangayo. Mga ka-K5, so amo ni may posibilidad nga naghulag ng iban hasta ang simbahan ta subong nga matamat na hulag nga dapat nga mag-march sana sa tunga sang dalan para maka-K5 nga ipakita sa mga sungak-sungak nga katawo ngara sa gobyerno nga nagapangawat sang kwarta sa kabansang gobyerno. Kaluluoy kita aton nga mga pumuluyo. Lantawan nyo bala ang mga flood control projects nga mga ginapakita sa inyo? Mga ka-K5? Halos sa Luzon ya. Makon mo binilyon-bilyon ang balor sini. Halos lapit 1 trilyon ang balor mga ka-K5 sa sining flood control projects nga ginpertiniser dire. Pero lantawan nyo kanong itsura sa mga flood control projects kini nga ginpakita sa ato ng iban. Guba-guba ang iban, wala mabutang. Ang iban halos mga ka-K5 halos kanabara sa standard kay mga nga kanawasdak sa mas temprano kay nga tungod kay ang ginagasto nga kwarta nga para sa proyekto
mas dako pa ang nagasunod sa bulsa sa sining mga pumuluyo nga ini. Ilabi na gid sa sining mga opisyal sang gobyerno kag sang mga kontraktor nga mga sindikato, mga ka-K5. So muna siyang matutuod nga sitwasyon na mo nagakatabo subong sa aton diri sa pungsod Pilipinas. So muna ning chimpo makakipang madapat. Dapat suri ipakita ta sila kung paano kita mangakig. Hindi na mayo sobra-sobra na Halin pa ni sang una nga ginatalakay naton nga daw halos sobra-sobra nga pagpangawat sang kwarta sa kabansang gobyerno, mga ka-K5, kag halos nagkalakasuhan gani kita sinimo. Hindi Black K5 Andre. Waswasan ko ang gobyerno, gobyerno. Pagwaswas ko sa gobyerno, dalas-das pateng kontraktor nga paborito sang gobyerno, paborito sang mga opisyal sa gobyerno, K5 Andre. Amo na sila ang ginatawag naton nga may mga komplotanay. Nagakomplot sila, nagahimbon sila para sa pagpatuman sang proyekto, para mga ka-K5 nga ang kwarta makadto sa kontraktor kag sa government official nga nagpatigayon sang proyekto, mga ka-K5. Amo nang matutuod nga sitwasyon, amo nang matutuod nga nagakatabo sa aton sa bilog nga Pilipinas, hindi lang kay diri sa aton sa syudad kag sa probinsya. Dumduman nyo nga gintalakay tang mga parte sa mga projects to sa may Guimaras. Di nagsala ko sa inyo nga sindikato ang ini nga mga klase sa mga kontraktor Ako pang may sala. K5 Andre. Ako pang may sala. Ako pang inakigan ka dyan, siya ginalabutaw ko kuno ang mga tao nga mga private person. Ako pa yung akigan ka dyan, hambalan ko ka dyan, nga sila ginmalisyahan mo sila ang tao nga private person. Ginayaguta mo sa sinya sa kahanginan, hindi mo na payagutaon nga. K5 Andre, may lang gani kaya guta ngiyang aton gani iya ginasuyop yagid ka ginarakit yang kwartata. Pinabalhasan taning pinangubos nila ka pinang racket, sila yung nagmanggaranon, sila yung nagbilyonaryo. Kita aton yung mga pumuluyo, permi lang kita mo, maduwa ka driver to, ahaw-ahaw sa isa kabilog nga pasahero, inaway sila. Nakakipik pa nga, gutom. Kung sulok-sulok defense tong ilang ginawayan. Ang inyo yung mga buwisit, kamo nga mga di patula, kamo nga mga walahuya, kamo mga lampingasan, kamo klase sa mga kontraktor kag sa mga public official. Gapanamit kamo ya kabay pa nga magkaladunlan, kamo sinakaon yung mga inasal nga manok, kamo mga di patula, kamo. Halin na sa kwarta, sa kaba sa gobyerno, kinawatan yun ang mga buwisit. Marami siyo pang lampaso. Amo na nga bisan maalay for sample abi mapriso giman ko. Mga ka-K5. Way ko ako nahuya. Nga mapriso giman ko kung parangitan kay nga ang akong naging pakigbato hindi kay akon para sa akon personal kundi para sa kapakanan sa aton nga mga pumluyo. Anong kinalain sila K5 Andre man? Ang kinalain sang nagamarcha sa dalan kag sang mga naghambal sa mikropono man. Wala riho man lang na. Gali nagamarcha sa dalan, ginapakita nila kung anong puwersa mga ka-K5, pero ang aton ginagamit ng mikropono para sa karaydan sa mga pumuluyo, para mabala sa mga pumuluyo kung anong kakawatan sa aton nga gobyerno diri sa syudad. Ilabi na gid sa bilog nga pungsod Pilipinas mga ka-K5. Kung ano kakawatan sa mga opisyal sa gobyerno kag nagakahimbon dire ang mga kontraktor nga mga sindikato. Pagkatapos kami pa may sala, ako pa may sala, labi na gid ako. Kung si former Mayor Jerry Triñas pa, dapuga. Sundon ko lang ang tingog kag hambal ang mga kuan ekspresyon ni former Mayor Jerry Triñas. Sila niya, dapuga. Ako pa may sala, no? Gid. Ako pa yakigan ka, huwes. Sila isang huwes niya, dapat prisuhon kasi niya isa ka tuig. Ano niya, dapat prisuhon ka mga anong kabulan hasta sa isa ka tuig. Ano niya, kay nga kay tungod nga ang kontraktor to, siniya bala mo na gin nga private person sa obra mo kaya guta sa kanginan nga may malisya. Sala ang balko, hindi sila sindikato. Natawa ko na noong kwarta nila, sa nguna naman sila man. Natawa kwarta na kung ano, bilyon-bilyon ang kwarta nila. Subong kita ya, gano kita. Kantos kita aton. Mga ka-K5.
Oh, so mula nakasimple. Natawa nyo, nagsala ko? Nagsala ko sa ako sila nga komentaryo? Nagsala ko sang akon nga pagplastar mga kaki-5 bilang isa ka membro sang media? May naibuisit nga cyber libel law ginhimo man sa mga kongresista para nga kag sa mga senador kay 500 para nga maproteksyonan ng ila kaugalingon. Kay kung komentaryuhan mo sila, weswasan kanila sang cyber libel kay mas mahapos nga ipadutlon ang cyber libel ikumparar sa original nga libel nga ordinaryo kay 500. Amo na proteksyon nila. Tesa din na din ginatawag naton nga inang ginatawag naton mga kaki-5 nga inang privilege speech. Sa din na din ginatawag naton nga kinamatarong naton nga maghambal ka magwakal. Mga kaki-5, dugay-dugay ni pilakadlaw ng Pilipinas amo ning pinaka-worst nga pili nga pungsod. Bangod sa ginatawag naton nga media opresyon. Bangod mga kaki-5 nga daway ka na sang tsansa nga magwakal ay kung magwakal ka kontra sa mga kontraktor kung kontra sa mga kawatan sa gobyerno, so pag may sala kami panglampaso temprano pa inom tanay Black Clinica DTX 500 Black daw masaka naman ang way magadi ko kapanyapon pero daw masaka sang udto gali akon gali ka akon gali kaon gali kasagmong tibasib lang aligi sang kasag lang saka sa akon nga limpuduhan subong ay kasagali akon panyaga gina pero way makuya ka panyapon once a day na lang gani kuya kakaon makakifay para makakinot ko mo 500 way na kuya kaon pamahaw ka panyaga panyapon na panyagan na kuya kakaon kay para nga makakinot ko once a day na kuya kakaon makakifay para kakinot ko bango sang puwerte nga kuan puwerte ka mahal sa mga balaklon ara saka naman gasolina baso makakifay saka naman gasolina. Kaya mo na nga once a day lang kuya kakaon para nga makakinot ko. Kaya kung nadawlawan mo kaon kag pamahaw panyaga panyapon ka magkaon ma-midnight snack ka pa. Aba sila balaban maubusan kag kwarta way kagid kay mga sipa bala. Mabayad ka na sang tax mo. May ara pagid nga IVAT, may ara pagid nga inang withholding tax. May inang IVAT pa. Lalabot sina. Kung may ara kay mo sang balay kag luti nga bisan gamay-gamay lang. May ara ka pa nga with kwan nga inang real property tax. Pinakamasakit sinire ka ang syudad sa Iloilo. Amo pinakadako nga may real property tax makakay-5 nga 300% kay napatuman. O tanoy moon mo. Hindi once a day ka na makaon para nga makakinot ka. Pero kinanglan makainom ka lang permi DTX 500 kag may TCP ho na. At least dula man imo high blood. Matya ko nagsaka siguro sa akon nga limpuduhan ng ang naging kaon ko nga aligis ang kasagi na sa udto mo. Dapuga gid mga kaki-5. So inom ta klinika DTX 500 kag may TC ha. Para dula high blood, dula hypertension, dula diabetes, dula sang tanan-tanan nga mga balatian sa lawas ta. Katulad abi sa mga problema sa aton atay, sa aton kidney, sa aton nga mga gallbladder da, sa aton nga pancreas, sa aton nga baga, sa aton nga baga kag tagipusoon. Mga cancer lang nga nagatubo sa lawas ta katulad abi sa mga prostate cancer, lung cancer, cervical cancer, breast cancer, sarcoma cancer, kag cancer sa bulsa. Ang cancer sa bulsa taya kay 500 na kuana na bulong na man nga birthday ni Manuel do subong adlaw. Iba niya ambot kung may ara pa sila nga problema sa bulsa. Mga kay 5 cancer sa bulsa namo ni kay 500 yan na tugunan na piho na bago na kami istoryanin ni Ma'am Jem. Sila yung Ma'am Jem Claire, sila yung Sir Aton na. Di piho na. Kaki-5, no? Kung kamo yung may mga problema da sa inyo nga mga bulsa, hindi na namon na problema. Kamo niya problema, di piho na. Pero problema nyo sa lawas nyo, kami ang bahala magbulong sina. Problema sa kayong lawas, mga kaki-5, Klinika DTX 500 kag may TC. Adlaw-adlaw naton nga pag-aimnon. Para likaw sa stroke, likaw sa diabetes,
Likaw sa iban pagid nga mga balatian katulad sa mga kanser, prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, inang colon cancer, labi kag labaw sa tanan sarcoma cancer. Mga kaki-5 kay ang sarcoma cancer ang mugining pinakabudlay bulngon nga klase mga kaki-5 sang cancer. Kay nga ay puwerte ni, no? Tumalagsahon isa mong rare. Nga klase sang cancer mga kaki-5 ang sarcoma cancer. So mo ni pinaka-the best na to sila nga dapat ngay moon. Inom kita sang Clinica DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw. Kay ang Clinica DTX 500 puno ini sang anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton. Taas kag masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa DSE sang Clinica DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang may TC naman sa ini mga kaki-5 ka alkaline nga vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nagapakusog sa immune system capabilities. Agod nga patyo naman naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi nyo napahulat tapa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas naton, proteksyonan ang aton kaugalingon. Clinica DTX 500 ang aton adlaw-adlaw nga pagaimnon. Ang tanan nga mga produkto sang Clinica de Alternativo Medicine and Wellness Center ang mabakal sa tanan man nga mga butika nationwide kag sa tanan nga mga Clinica de Alternativo Medicine and Wellness Center nationwide. Ang aton nga oras alas 8:09. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang luya pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may TC multiktado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon inom og may TC. Pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo, pag may TC mo. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang may TC alkaline vitamin C mong lawas aptik pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may TC protektado ka pirmi may TC vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag may TC. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are
Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Calibo para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM.
Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampiyon nga istasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose. News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras sa aton karon nakalabor kita sa 17 minutos nagaligad sa alas 8. This time dali lang sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Primera kita karon nga ongoing nga drug bypass operation. K5 News FM Flash Report. Check naton flash report nagikan sa patrol sa ginahiwat karon nga drug bypass operation upang kita sa kay ka-K5 Kim Kaluyo. K5 Kim, go ahead. Sa K5 John, arestado Drino ang isa ka lalaki sa drug bypass operations ng City Drug Enforcement Unit upon CDU under the leadership ni Police Captain Jimeno III. Ang K5 John, nabaklan niya siya sa sining isa ka sa shay sang suspected shabu kag tawag na in a while magapatigayon sang pagrekisa ang police push ang mga operatiba Drino sang CDU there is a subject person ka K5 John. And ang area naton in particular as of this moment diri kita sa may Barangay Lanit sa may distrito sang Haro. Igad lang gid lamang ni sang dalan ka K5 John ang ining area kung sa riyon sa ang operasyon. K5 John try naton diri Gahibi sa gahibi. Gahibi. Sir. Hindi ko lang pagpakita itsura mo tawag na sir na mambal mo diri na dapat ka sa bypass. Yung pasakay na ko na sa sasakyan ma'am tapos yung butangan ng dala ma'am. Nagadihin kaya sir? Nagamiagaw nga nakalapot ka diaw? Pagkayo ko na cellphone ma'am. Dihin ka nagpakayo? Namigo ko ma'am na may haro. Sa may haro? Dihin sa haro? Ano ba ma'am? Anong ma'am lang. Di na ako masagot. Oo. Anong trabaho mo sir? Construction ma'am. Construction. Construction. Ano pero hindi na panginawala mo di nga gagamit ka? Why ma'am? Yan nag-test ako sa Isang drug test pasugot siya. By John. Yes, JM pala edad mo gani 28 taga diin ka sa Miagaw. Sa Miagaw 28 years old K5 John taga Miagaw Banwa sa Miagaw Iloilo. Pinapanginwala yan ni K5 John nga iya diri ang items kag according diri sa iya nga bisan ko na ipa-drug test sa subong desidido gid siya kay napagabot naton nga nagangoy-ngoy ni siya K5 John kag gira panginwala hugot gira panginwala kaya according sa iya nagpakayo lang po na siya sang cellphone sa may area sang Haro sa iyang amigo ka K5 John. So inang nagpakayo sa sang cellphone sa distrito sang Haro tapos gulpira sa kuno gin pasakay sang mga pulis kag indara dira sa may Lanit. Amo na ka K5 John ang base sa iyang alegasyon. Okay. So kung K5 John irikisahon diri sang barangay official ang ining operatiba nga amo ni siya ang mag-fisking or magarikisa man sa subject K5 John. Okay. So ari subong ang barangay official amo ang nagrikisa sa aton nga police pusher buyer. Subong K5 John ang police pusher buyer na din or operatiba sa CDU ang magarikisa sa subject K5 John. Ari may resistance diri sa side sang ining subject ka K5 John. Hindi magparikisa? Hindi siya magparikisa? Hindi magparikisa kag ginrikisa na kuno sa K5 John. Okay. May isa ka cellphone. May backpack siya, may backpack. May backpack siya nga duag violet K5 John. Nagano na siya kung mambalon pa nato naka-spotting nakahugot pala nga jeans K5 John nang kuana nang skinny jeans. Jeans, duag the white nga t-shirt, nagapanabon niya siya subong sa sining nawong. Ari subong, ari sa bag mga K5 John ginapauba sa iya ang may kwarta, ano man nakuha una kwarta sa likod ng bulsa. May kwarta nga nakuha sa likod. K5 John. Money K5 John. Yes, pang kwanta ipang sugit ako na nung mga nakita pa. May ang na-recover ang una, ang ato kay nang bypass item, tapos sa diri ang pagdirekisa naman sa iya, cellphone, kaganing bypass money K5 John. Subong sa di nakuha ang mga cellphone nan. Okay, sa bulsa. Okay. Skinny jeans. Okay. So, ari subong agin kuha na ang iya diri nga gina suklok no nga bag nga doag violet
Ara, i-check na ton kung ano na yung mauno. Dara may t-shirt. Ano, t-shirt, ginman kay 5 John. T-shirt, tapos may mga, underwear kay 5 John. Brief. Kumplito ba? May mga t-shirt. May mga resibo. Ano ni multiple color options. Okay, dali lang. Ari may isa ka gamay nga karton kay 5 John. Ang subong. Ang gamay nga karton sa dinhalina. Dira halin sa iya nga bag kay 5 John. Okay, sa bag nga color violet. Nakita no damo diri nga mga isang suspected siya kay 5 John. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mga napulo kay 5 John sa mga sachet isang suspected shabu. Sa din nakita. 3 kay 5 John. Sa din nakita na. Diri kay 5 John, sa may gamay ni nga ara sa live naton, sa may live feeds naton, may ara dira nga gamay nga karton nang nakapangalan diri multiple color options kay 5 John. Okay. Diri nakasulod ang 13 tanan no ka mga suspected sa buka kay 5 John. Ara kinabasahan siya sa iya sini nga kinamatarong. So ang gamay Miranda Doctrine. Wala sa kasarangan gobyerno makatag sa mga libre. Kaya namatarong ka man sa pagpag-examine simula wakas. Isa ka masaligan kag independente nga doktor kay kami sa pili. Pero wala ka sa kasarangan. Ang gobyerno makatag sa mga libre ito diyan ma. Ha? Ako ginamuyo hindi na ka kwarta sir. Ara sa 5 John nag-review siya no matapos nga samtang kinabasahan sang iya sini nga kinamatarong. Ari may nagatawag kay 5 John actually diri sa iya nga cellphone. May gatawag. Ano ang pangalan niya? Toto B kay 5 John. Ang nagatawag sa cellphone niya? Tawag sa iya subong nga cellphone may nagadial. Bay lang anay kay pasabat na siya karon kay hindi lang pagsabta. Bawi si ora todong cellphone niya may gatawag Basta gambal na parts dulungay ko dibi. Ang ngalan niya kay 5 John sang nagatawag is sa Toto B no. Si Toto B. Ati labalaban kuha na si Toto Butod. Kon si Toto Bukaw. Toto B. Mga kaki-5 diri sa aton no, diri ang video, di lang ko sure no base sa signal naton. Ara. Nami signal mo dia. Klaro kay 5 John. Klaro. Comment tabi nga blur kay 5 John mo. Gina subong ara na nagbalik na nami na. Nagbalik. Okay, actually siguro sa signal kay 5 John no kay diri abang ang area sa may Lanit no, sa may New Road nga ginatawag bala kay 5 John. May portion abi nga aga dula-dula no ang signal diri sa may area pero diri no kay 5 John ara balik-balik ang signal man naton no. Kay 5 John may ra diri nga nagka-comment kuno nga di kita anon kagin nga ako no gina-blur naton sa aton nandiri nga side wala kita sa may gina-blur no. Ang problema lang diri most of the time signal. Live kita isang signal no. Gusto man nato na matag ang aton video sino man ang nanamian nga naga wakal-wakal kay 5 John dibla nga kalain gali sang video no sa online. Yes, ara na, okay na, klaro na. Nagadaya liwat no si Toto B kay 5 John. Bao araw kitaon ang kuanong cellphone niya signal o gahuni way gurok balone. Way gurok balone nga ginatira kay 5 John kay bata yabi mo bata yang laragway sa wallpaper. Okay. Bata ang bata yang minor de edad nga lalaki. Ang ara sa sulod sang iya nga kwan nga ang sa signal sang ngalan nga ang kwan ang nagatawag nga Toto B. Yes, kay 5 John, doon makaduwa na ka beses no nga nagtawag ang ganing si certain Toto B. Pamati na si Toto B, nugay anay ka kwan, nugay anay ka. Kay 5 John no. Subject. Kung pamati na si Toto B, nugay anay ka sagi ka kwan ano ni ka sabad kay ato patog na pusasan pato si kwano sino ganing ala niya ni? Si alias ano? GM kay 5 John, 28 years old. Alias GM pila edad? 28? No, taga Miagaw. 28 sang Miagaw. 28 edad niya 28?
28, sir, na 28 na. 28 years old, K5 John. Soltero ni kung may may asawa. May asawa ka, sir? Live-in. Live-in. May live-in. Sa picture. May live-in siya, K5 John. May bata. Pero iya bata, K5 John. May anak siya, may anak? Bata mo ni sir sa live-in mo, sir. Bata nila isang live-in partner, ya K5 John. Sa wallpaper, bla na sa cellphone. Okay, ang sa wallpaper sa cellphone niya. Inang bata na muna bata sa live-in niya. Pero inang gatawa yung si Toto B, hindi niya mabalaan kung bata o kung dako. Sir, si Toto B, sir. Ano mo na? Murang ka, nawag lang sa akin. Tingnan ka, naka-save, sir, may ngalan, ha? Oga, panawag na sa akin, ma'am. Kaya, ma'am. K5 John, na balyadre, wala siya kuno kabalo. Hindi kilala si Toto B. Usually, sa mga contact, sabi K5 John, basta nakastore. Na-save mo, yes. Mo pangalan. Basta nakastore gani ang ngalan, ang number, tapos nakastore ang ngalan, but sino kilala mo na ang nakabutang da? Yes, K5 John. Usually, kung Prohambarya ka panawag lang niya, hindi kilala? Unknown number, ma-appear na siya nga unknown. Nga number lang. As is K5 John. Magani. Tiara, may ngalan nga Toto B. Wala kita kambalo kung sino yung Toto B. Anong min? K5 John. Mula na gani, iti Toto B. Pati ang nila Toto Bato. Toto Bato o Toto Baboy. Ang Toto B, base blang ginakuha niya, gina-order niya, isa ka baboy bla. Kaya hindi ka na nasangin isa ka baboy yung gina-order. Isa ka kilo? Isa ka bulto eh. Isa ka baboy. So, ang ining bag nga color purple, may unod nga box nga karton. K5 John na rin may blang nga karton nga natutukan naton. Bebe din ang karton da din dapit be pakita bisamon be. Arang pangalan niya K5 John, multiple color options. Okay. Kabalo kung ano ginang-unod ya. Muna multiple color option. Or hindi man. Kwan guro base karayula multiple color option mo, sino base karayula, base karayula na ang unod ya. Base pabulig tabi sa katanaw kung ano gid man niyang multiple color options kani kay base K5 John. Multiple color option base karayula bla. Hindi bla color mo. To ang iya nga box do mo amo gitsang. May nag-comment ka K5 John ng Baldereo, condom na kuno. Sulod sa condom. Sulod lang ka condom na. May nag-comment. Saka manol mo sa ato nga duwaya man. Lain garo yung ginagamit K5 John. Why tabi kagi gamit sinay. Manol kita sinaya sang kondom, amo nagali ngalan. Amo nagali sunod lang ni kondom na. May color K5 John. Okay. Okay. Sige. So amo nang ginsudlan niya gali amo na nakwaan sang mga 13 ka sachet. Sulod K5 John ang 13 no ka mga sachet sang shabu. Suspected shabu. Suspected shabu. Tapos ang isa ka sachet amo ni siya ang inang bypass item. So balik 14 tanan ka kwan ka sachet. K5 John. Okay. So ining kwarta nga nakuha sa wala nga porsyon sang likod sang bulsa sa iyang largo, amo ni ang ginalantaw nga may posibilidad by bust money nga ginagamit para sa pagbakal sa iya sang item. Okay, so ara gipakita ang ang serial number sang nagtawag liwat kay 5 John bisan na diri sa tape no gatawag yapon si Toto B. Siya gyapon Toto B gyapon nga tawag. Toto B gyapon na Toto B gyapon kay 5 John. Basiga kwana basiga laway na naguro sang item na. Nagihina pa nga gusto ko nga maghigop di way gyapon kabot ni sakon man. Atat na guro di nga mag John sa dudlan ako nung sang kondom maganda ka sila nga do buki kita. Pasensya na sa inyo ha. Buki kami, way kami kay sindi sila sulod lang gili kondom na.
Lain-lain na ganang color. Why kami abi gagamit siya eh. Kaglabi kagabaw sa tanan ti why pa kami abi sang eksperyensya when it comes to gamit-gamit sang kondom ni. Para sa anong kondom gani naman hindi bala way tani kay insindi kay 5cam. Ano na kuno kay 5 June kung sa ulan pa may payong dapat. Dapat para hindi ka mahilanat. Para nga nami kay nga tinaga kaputi. Dapat may kaputi. Kung sa mga tao pa nga nagalumpat la, dapat gamit ka para shoot. Mo na no? Pero may pamangkot na kay 5cam, ano kunong kinalain sang parasyot kag sang kondom? Araya do pariyo sa man kay 5 June, kay feeling mo to galupad kada man nagyapon. Mo na lain sala. Gaan na katani premyo isa ka kwan mong isa ka pamahaw nga inang ano gani no. Oo nga isa ka putos nga bibingka gani kay sala imo sabati wala ni hatag ko lang kay K5 kwan na Aliera Joy. Siguro kay 5 June ang subject na ngayo sa Camila. Ano sa? Nangayo Camila. Nigrilyo siya. Naton karon lang abi nga pusnga kada karon igo kami na karon lang cancer pa kami nada sang pusnga mo da. So ang sabat ko ano ang kinalain sang kondom kag sang parasyot kay 5cam? Amo na isa. Bulig ako kay ChatGPT karon kay 5 June. Ang sabat ay sugiran tan lang ka. Sige. Ako na lang papamahaw sa imo. Sige, pamahawan mo ko Ang kinalain sang kondom kag sang parasyot. Ang parasyot, kung malusbot, mapatay ang tawo. Pero kung ang kondom, kung malusbot, buhi ang tawo. Sabi na galing nga, itcholo iya kay 5 June Hindi bla. Wala ka na dumduman ha. Dosiyaan gid ko na sa science teacher ko lang una mo. Why kagin briefing ni Sir Mo Julius Meribiles pag kwanyo kagapon na. Mga amo na kay 5 nga mga top ko, mga angayan nila magtudlo, ikaw ya. Dapat kindalanin ni Sir Mo Julius. Sige Anyway, ang bag nga na why naman niya sang dala pa na sa recovery? Yes, kay 5 June. Bali non-drug items, no? Oo, non-drug evidence or non-drug items si 5 June. Ang mga ina-include din sa mga non-drug evidence, amo ini ang cellphone, wala lang kita bala ko ano nga unit, no? Ang ining bypass money, ang suludlan kuno yan sang kondom, kundi na recover ang ining mga suspected shabu kag ang duag purple no nga tawag na bag kag 5 June. Actually sa bag nga ni may unod pa ka t-shirt kag may underwear pa or brief kay 5 June. Grabe no. Din sa gaubra nga construction now. Dire sa syudad. Gaubra sa nga construction sa Miagaw. Ha? Kagaubra ka man di syudad. Dapat sa ano lang sa may ito sa inyo sa may Banwa. Sa Miagaw ang kay 5 June Pero hindi pag-specify kung diin nga barangay sa may Miagaw. Dito sa Gaubra construction sa may Miagaw pagkatapos may dala siyang mga bayo kag mga inang underwear sa backpack ya pagkadto diri sa syudad sa Iloilo tapos ari sa di siya. Kay nagpakayo sa kuno sa cellphone niya. Ati nami nagiba cellphone niya kita mo gasulod ang tawag ni Tuto B. Kayo na yung cellphone niya. Naambalo mo sa naton naguba yung mga cellphone gali. Amo na nga subong yung pakayo ya. That's why subong nagatawag na si Tuto B. Base si Tuto B ni base amo ni nagkayo sa cellphone niya ginatistingan niya lang tawag-tawag kung garing gid man. May mga nagpamangkot diri sa mga bag-o lang tutok direkta sa may Lanit Haro. Barangay Lanit Haro sa may New Road. Sa New Road, New Road, Barangay Lanit Haro. Ara na subong da si kay 5cam da upod ang mga taga subong ang imo upod ni ng regional no, regional City. Oo, sige. Spearheaded no ni Police Captain Roque Jimeno III ang ilas niya nga officer in charge kay 5 June. Okay no, City Drug Enforcement Unit gali. Okay. So, tiway na sang inughambal pa base kung may mga mensahe si inang sino gani ng aton nga subject?
K5 John Ano? Si JM. JM gali oh. K5 John pangalan niya. Base may mensahe pa si JM. Base kung gusto yung magkanta, una nga sistema. Base may paborito. K5 John nahuya na siya. Mangkuta sabi naton ano paborito mga kanta kay kantahan ka ni John Kapulot para nga makarelax ka man. Gusto mo ko sa kantahan ni Kapulot, sir? Ay, hindi na ko K5 John. Hindi na sa. Ano? Hindi ko K5 John basi magulan. May ambal ka? Tiyari yata K5. Dapat may special man may Ginoo man garanta man. Okay. So itugyan mo na yung tanan sa Ginoo kay makamit mang hustisya bangod kay may Ginoo man sa ang kalibutan nga nagpati ikaw nga ikaw inosente sa sining pagdakop sa imong pagbaligya sang illegal nga droga, GM. Pero tawag na sir, hindi ka pa rin matulog sir ha? Plano mo? Yeah, po. Kaya nagka-like ano ko na may jacket sa init lang biyahe mama. Gaot na. Pero nga tawag na underwear mo, may ban pagit. Boy na, mula na. Ang sunod na ma'am, pex kag sa bago ma'am, pex lang kagang sa ang ano sa baba ang ano ma'am ang para mag-line up para niyo? Hindi ang pang ano sa baba lang ang tabon sa baba. Mouthwash mula na sunod sa bago ma'am. Mouthwash. K5 John. May isang B sa tutupi, sir? Mula na tatagin sa akong pangalan ma'am. Sino na sa? Hindi ko na sa kilala ma'am. O di nga, gatawag sa simo ko, hindi mo kilala ko na kasi ibang number. Oo. Ha? Pero ang inatag na sa akin, butang mo dalang ngalan ng tutubi mula na. Number na ma'am. Oo, sino na natag sa imo na? Kama na ma'am. Si tutubi man? Oo. Pero ano nang transaction mo kay tutubi ha? Kay K5 John? Oo. Ati, amo to no? Ang hambal yati, may ginaistorya sa kuno nga tutubi. Siya man kuno tawag na, nagsulat sang number kag pangalan nga Tutubi K5 John. Okay. So, si Tutubi, katransaksyon niya, pero hindi sa manugid kung anong transaksyon nila ni Tutubi. Basta, ginkuan siya, gintawgan siya, kagin-text siya, kaginambalan nga ibutang lang ngalan ko nga si Tutubi. Amo na? Yes, K5 John. Tayo pamangkot, anong transaksyon nila ni Tutubi, hindi sa manugid. Wala, K5 John. Wala manugid. Wala ni makita si Tutubi personal? Nakita mo na si Tutubi. Personal? Wala K5 John. Wala ko na makitaan sa personal. Ano ang transaksyon ni Tutubi nga ginbutang mo gid ang ngalan niya sa imong cellphone? Ano gid sir ang purpose din ni Tutubi, sir? Wala ko kabalo. Wala ko no kabalo K5 John. Yogs, minango na nga sabat ya. Sagi ka pa kagamit-gamit ka ngalan ka Ginoo ngayon di patula ka. Di pwede gamiton nga lang sa Ginoo sa binuteg. Daw gago ka karon. K5. Nagedman si Tutubi ka katat siya ta nag-miss call K5 John mo. Gani, ti pamangkuton mo sa kung sino si Tutubi, hambalya mo ni mo to. Waya man makilala personal. Pagkatapos sang ulihi pamangkuton ko ng transaksyon nga ginbutangan niya ngalan sang Tutubi, hindi sa manugid. Ti patapos gamiton mo nga lang ka Ginoo nga may Dios ang kalibutan, di patula ka mga lapit pero sinikaran da karon. Sinikaran sang mga pamangkot. Sa mga laygay mo na. Sinikaran sa mga pamangkot, mga laygay kag mga nami nga mga tinaga mo ni gani sikaran sa mga pagkaon. Pagkaunon ta tudo. K5 Kem. So amo ni sa buong K5 John padayon ang marking diri sa mga operatiba sa mga na-recover no ng mga ginapatihan na illegal nga droga K5 John. Okay. Sige. And actually K5 John no segue lang naton, kita man to no ma-witness man kita sa destruction no kay usually damo ga pamangkot kun ginaano ni blang mga illegal nga droga. Usually mo na iba no ginagamit as evidence sa korte kag once ka mayara na sang court clearance, mayara isang ginatawag nga drug destruction which is spearheaded by the Philippine Drug Enforcement Agency. And on September 18 no magapatigayon no sang pagsunog dito sa may area sa Mandurriao sang sining mga
according sa latest nga update halin sa PDEA, yara no sa mga 19 ka mga kilo as of this time ang pagasunugon kay 5 John sa September 18 no. Mga recoveries ni siya region wide no kon bilog nga Western Visayas, excluded na no ang Negros since nga mayara na sila sang NIR kay 5 John. Okay, so magambal ka nga region wide Western Visayas. Ang nasakupan niya sina is Guimaras, Panay and Guimaras lang ha. Like for example, bot siling umambal kita nga Panay and Guimaras, Capiz, Aklan, Antique, Iloilo, kag Guimaras. Aklan no. Aklan no. So amo lang na kayang Negros siya, may Negros Island region naman sila mong. So mga 19 ka kilo nang i-distract sang ato sining mga pulis. Yes, kay 5 John namang in present sa drug destruction, which is no gagamiton ni 5 John, just like sa last time naka-witness man kita, incinerator. Usually na no ang temperatura is yara no sa 1,000 Celsius kay 5 John to ensure no nga wala ba no hindi na ba na siya ma-reuse o kung hindi na ba siya magamit liwat kay 5 John, hindi na siya mapuslan. Ang incinerator ni ang mga taga Public Attorney's Office, taga Department of Justice, ang pila ka mga LGU officials ng city government, mga high-ranking officials ng Philippine National Police, amo man no sa Philippine Drug Enforcement Agency kag iban pagid nga stakeholders kay 5 John. Ang mga media pila ka bilog ang media nga ilang imon nga mga witnesses tanan nga mga kwan nga mga inang media company tanan invited man tanan kay 5 John. Tanan nga mga media. Okay. Sa diin gani ang kwan sa diin ang venue? Dito may kalahunan Mandurriao kay 5 John. Kay mera dito sila no sang incinerator, which is amo ning isa sa ginagamit. Kay usually ang ginagamit ni nila is ang crematorium o kon incinerator no para magsunog or mag-destruct sang drugs. Kon dito sa kalahunan incinerator okay man, pero mas nami diri sa may kuano sa may inang crematorium sa Higato Bisyabla parang parang ang crematorium mayara do sponsor na lang or tawag na may MOA lang sila nga ginapirmahan kay 5 John last time mayara no dito na hindi bla 2023 dito sa Pasig nata mo sa Pasig may crematorium dito sa Azucarera Azucarera kay 5 John no pero sang nagligad nga 2024 dito na ay kalahunan man sa buong generator. Kaya may mga addict blood yung nagpamangkot niya diin dapit tuman niya kay basic makalibre kami sa suyop blood. Aso ka. Look na kay 5 John, grabe nakainit abi hamakot mo 1,000 degrees Celsius. Dito sila sa ulunhan lang sa ginagwaan sang aso sa ulunhan to Tunto na mga addict ni. Hindi ba lang shabu ang ginahigop na hindi lang aso man lang, hindi ba? Mo ganti 5 John. Te. So di mga adik di oga hambal niya mapakalahunan kami sa pizza 19 wa. Mga dungol sa inyo ha, kapila ni kamo hambalan uga ni kamo sagi sang inadik-adik ha. Kay 5 Kim. Amo na kay 5 John bantayan kay naton mismo no sa mga followers naton mga suki na to nga mga tagpalamati kung paano ba lagi videohan tagid dapat illegal nga droga. Yes, dapat kay 5 Kim videohan tagid para mapakita sa ila nga amo na siyang ginahimo sa mga inang nakwan na no, mga natapos na nga mga kaso, may order ang korte no, mga may conviction may clearance na. Oo, kag ini siya may clearance na halin sa korte nga dapat pang sunugon na ina kay natapos na ina nga mga ebidensya. Yeah, 5 John. Okay, sige. Last report po diri sa Patrol K5 Jason Talaron. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM Flash Report. Mga ka-K5 na batean ng breaking news, flash report nagikan sa patrol naton upod sa kay K5 Kim Caluyo ato sila nga Chief of Reporters ay kang tanan sini sang giniwat nga drug by bus operation sang ato sini nga mga katapo sang kapulisan sa pagpamuno ni Police Captain Jimeno nga K5 no sang City Drug Enforcement Unit yang subject diri nga CGM
taga Banwa sa Miagaw gid isa ka construction worker. Karohon ko na sa inyo ha, construction worker. Hindi ni saya kontraktor. Mga dungol sa inyo, bala nyo rin nga construction worker, hambalo nyo nga kontraktor. Kaya nagaplano sila nga kontraktor, kung makadto sila ito kay pakdulon pagid nila. Kita nyo gila ng mga dungol ng mga listeners, ka mga followers niyo. Nugay na kamo entrada kay itagob nyo mga kabangis nyo. Kuan yung kabangis nyo, ubos nyo bubo sa pizza 21 sa September. Marali, tas tunga dalan. Subong niya, drug by bus operation ang victim, ang kuan ang suspect o ang subject diri nga gindakop sa ka kuan isa ka construction worker nga taga Banwa sa Miagaw alias GM. Ang iyang aligasyon nga gin pasakay lang sa kuno sa salakyan halin to sa Mayhar, halin diri sa Mayharo, pagkadto dito sa may barangay Lanit. Pero galing kami nagapanawag sa iya nga si alias Toto B sa iya nga cellphone. Iya nga rason kuno iya nga nagpakayo lang sa sang cellphone niya sa amigo niya. Tapos papakayo sang cellphone niya sa amigo niya. Golpira sa kuno gin pasakay kag gindala to sa may barangay Lanit. Ang iya kuno nga bag ang unod niya sa to mga bayo lang kag mga underwear kag mouthwash. Amo lang na kuno dala niya. Why siya kuno nga dala sa iban nga mga items katulad sa to sang surudlan ka kondom. Nga sa diin dito na recover mga ka-K5 ang 13 tanan ka sachet sang suspected nga shabu kag isa ka buy-bus item nga ginbakal sa iya sang ginhiwat ang drug buy-bus operation. Tapos daladalay pangalan ka Ginoo. Sila niya may Diyos magkunog yapon ang kalibutan. Mabala magyapon na nga inosente siya. Tapos pumagkuton mo kung sino Toto B, ang balyan niya mo man napakilala ya sa akon. Ginkuhan ko man siya Ginbutag ko man nga lang yung cellphone anong transaksyon nyo? Niya wala lang ko kabalo. Huwag ka mo kabalo, huwag ka kabalo sa transaksyon nyo. Pagkatapos, butang mo ngalan niya daw si Haso. Gasik tao nito pamatyaga niya sa aton. Bago lang panahog, halis babaw lubi. Matyagan mo sa amon, manog sanggot tuba nga. Huwag kami kabalo kung anong balita. Huwag kami kabalo kung anong katabo. Kay pananggot kami sa babaw lubi. Tagon makakuha tuba. Nami, simo ba? Lapit-lapit lang ko na piniti kung gising-gisingan mga dungol ka. Mga ka-K5. So, amo na siya mga ka-K5 ang ginahiwat nga drug by bus operation sa aton nga mga pulis. Kaya standby ka mo ha, kay dugay-dugay kwaon naton karon na kung mga pilagid ang sa tanan pagkatapos inventory. Balay kay man ti mapirma pa to si K5 Kim. Kay siya tong witness, no? So, inang kwaon ta karon kung ano ang kung ano ang pila ang balor sang nakuha to kay daw mga dagko nga mga sachet ito. Nga 14 tanan ka sachet mga ka-K5 dala na ini diri ang buy-bus item. Medyo duro dagko to tila balaban. May masubra lang mga isa ka gatos kalibo, 2 ka gatos kalibo, may ara naman nga presyo ro balor mga ka-K5 ining dala sa sining subject nga ini mga ka-K5 nga si alias GM. Samtang sa ibang paginaton nga mga balita kay formasyon may kwan gali, may ara gali nga pagahiwaton nga distraction no sang mga drug by bust o sa mga drug items nga may ara na nga pagpahanugot halin sa korte. May court order mga ka-K5 nga iga-distract ini ang mga kuane mga illegal drugs sa mga pamangkot bala kay damo bala inang maghahimo kasang ginatawag bala K5 andring nga spekulasyon. Kalaway sina mag-speculate kamong in fairness sa aton nga mga pulis kag sa aton nga mga nga mga otoridad. Hindi kamo mag-speculate nga ining mga drug by bust item nga ining mga na-recover sa aton nga mga pulis gina-recycle. Kay tanan-tanan nga ini, kumplito ini siya. Kita nyo to, kada buy bust, kita nyo may mga kwan siya. May mga ginabutangan sang markings. Lang tawablaw na, may mga markings. So. Ti mga ka-K5, basta-basta mo na nga kwaon kag ibaligya, kay may mga markings na. Ining mga markings nga ini mga ka-K5, ginagamit ini, kag ginapresenta sa korte, pag-abot sa ginatawag naton nga hearing, may mga court hearing ni kay file ni kaso ining mga nagkaradakpan nga ining mga
inang subject naton sa drug bypass operation. So ining mga markings nga ini, mga ka-K5 dito na ginapresentar sa korte, ginatago ina sa custody sang korte para nga inang kwaon kag ipresentar ina mga ka-K5 sa korte pag-abot sang tiempo nga ginapangita sang korte ang ebidensya mga ka-K5. That's why kita nyo mayara nga kwarta mga ka-K5 amo na siya ang bypass money, no? Nga may ara sang kumplito nga mga inang serial number para nagapamatuod nga ginhiwat gid ang drug bypass operation sa sining mga subject kay ini. So hindi na siya yung recycle. In fairness, no, kay ka pamiara nga mga nagahambal. Ay ginabaligya nyo man na pag nakop na pagkatapos ibaligya na maliwat pa abi nyo amo na nakahapos ha. Budlay-budlay na mga ka-K5. Kay nga ginapresenta ni sa korte kag may ebidensya amo na kun nga may mga markings mga ka-K5. May nang mga markings nga ina nagapahibalo nga ina nga mga items nakuha na recover sa iya sa sining mga subject naton sa ginahiwat nga drug bypass operation mga ka-K5. May pirma pa na sang sining mga pulis. May pirma na inang mga inang mga bypass item na nga nakuha na. Mga recoveries, mga ka-K5, may pirma na sang mga pulis naton nga amo nagpatigayon sa sining drug bypass operation mga ka-K5, no? So sa pala abuton nga masunugon lang na siya after nga may order ang korte nga dapat isinugon na kay tapos ng hearing ukon napamatbata na ina ang ining mga mga nadakpan mga ka-K5. Ayos, at least maintindihan nyo bala mga ka-K5. So sa ato sining nga pagpangaragan, balik kay kita dugay-dugay sa iban pa nga mga balita kag information. Dili sa ato sining nga pagpangalagad ang mga balita nga inyo nabatian ang buylog na nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Klinika D3 Bio. The antiviral, antibacterial specialist. Antiviral kag antibacterial specialist. Labi na gid sa mga virus katulad sang dengue kag iban pa nga mga balatian mga ka-K5. Sipon, hilanat, ubot rang kaso, mga virus kag mga ining ginatawag nila nga mga allergy bala ni. Isa ginaubo ka pero ang pag-ubo nimo mga ka-K5 mga virus man lang na allergy mga ka-K5. So para ari ang natural nga klase sa antibiotic nga wala sang side effects sa ato sinalawas kung kita ang mag-inom sini Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio may-ari ini siya nga ingrediente mga ka-K5 nga extra virgin coconut oil 1,000 mg kag may-ara pa siya nga paaman nga vitamin D3 nga 200 IU o kon 200 international unit per soft gel. Ining soft gel capsule mga ka-K5 nga unod ang Klinika D3 Bio extra virgin coconut oil kag vitamin D3 maayo ini siya kag amo ni sing natawag naton nga inang natural nga klase sang antibiotic nga ano ang ara dira sa sining ining extra virgin coconut oil kag vitamin D3 mga ka-K5 ini sila ang pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na gid kontra sa mga virus kag sa mga bakterya mga ka-K5 labi na ang dengue virus. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga parte ini mga ka-K5 sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas naton into monoglyceride. Kag isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinaagi sa MCT kon medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Sa vitamin K mga ka-K5 isa ini siya ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge mga ka-K5. Kag nami man ni ang absorption o ginapanami man sang D3 Bio absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig naman sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agud malikaw ang lawas naton sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dengue. Kani sa aton nga mga kauton na pag padugay-dugay pa para likawan naton ang mga pamalatian, mga viral and bacterial infections. Mag D3 Bio ka na, the superfood supplement mga ka-K5 para nga layo kita sa mga pamalatian. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag Klinika D3 Bio. Alas 8:56. Kampiyon sa balita, kampiyon sa
gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan, nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. K5 Kalingawan sa Barangay. K5 News FM. K5 Kalingawan sa Barangay. Kampiyon. K5 News FM. K5 News May arakasan libre nga radyo. Nice yan. Okay. Ano ba tayo sa una? K5 News FM. Sa muna para imumpala sa mga kasama mo. K5 News Ako na pinangalaki ng kape sa tango. Bisan inon mo na away ka pa na nakakamahaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre, may araman sa Mighty C. Sigot ka. Tapor, Gabi ka mga tulog ka naman ito, ha? Hindi ko naman tulog ka naman na. 1, 2, 3, go! Ismail Balis ka konta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Saan ang last mo naglugbo? Gabi. Wow! Gabi! Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo.
Dayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo atong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon nakalabor kita sa 3 minutos na nakaligad sa alas 9. Ang mga balita nga inyo batan ng builogman nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX Coffee Mix. Nakaka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Naka-K5 hindi magkalipat na sa mga mahilig magka-fedra, sa mga nakatapos na panyapon. Na hindi pa matulugan ka gusto pang magkape-cafe da sa mga taxi driver nga nagabiyahe kag sa tanan-tanan nga nagapulaw-pulaw subong nga gabi mga ka-K5. Sa mga mahilig magkape, dire kita sa kape nga masaligan, kape nga inang healthy, ang klinika DTX Coffee Mix. May tatlo ini ka klase sang iya sining nga mga ingrediente nga mga natural, katulad sang chia seeds extract powder, may ampalaya extract powder, kag may desugared sugar cane extract powder. Puno sang antioxidant nga nagabulig sa pag-detox sa ato sining nga lawas, nagapadula sa ato sining nga problema sa diabetes, nagakontrol sa ato nga blood sugar level, kag nagapaniwang, kag nagapasiksik, nagapanami sa ato sining nga digestion ang klinika DTX Coffee Mix. Bakla sa tanan nga mga butika, sa tanan nga mga klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Oras naton mga ka-K5 nakalabog kita sa 5 minutos nakaligad sa alas 9. Check naton mga balita nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Kini may kang tanan sa preparasyon sa ngato sini nga gobyerno lokal. Ay labi na gid ang taga traffic management kag ang labi man ang ang public safety office. May kang tanan sa palabuton nga ginaluto-luto na subong nga pagahiwaton mga ka-K5 nga inang rally o kon protesta sa mga nagkalalain nga mga grupo sa palabuton nga Pizza 21 ang ika-53 anyos nga pagsukat sa deklarasyon sang martial law sa siyudad sa bilog nga pungsod Pilipinas. Check naton report kay impormasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 June nakahasaya ang Public Order and Safety Management Office sa palaabuton nga hublag protesta ka K5 June diri sa may Iloilo City. Ini bakaw ta K5 June no nga this coming September 21 mayara isang rally no for martial law ka K5 June kadungan sa celebration sa martial law, and of course trending man ta K5 June sa Facebook
Ining Youth Movement 2025 sa K5 June in connection man ni pangod sa controversial nga problema sa flood control projects kaga kumbaga pagpakita sa Pilipino nga they had enough for corruption the K5 June. That's why nga ginahinyo ang tanan nga magtambong ka K5 June. Actually ang main event ni K5 June dito sa may Luneta Park sa Bagong Bayan ang main venue kay K5 June, pero it is a nationwide event the K5 June kag diri sa Iloilo City gina-expect na sa Public Order and Safety Management Office kag Iloilo City Police Office nga may patigayon man nga rally diri sa Iloilo City. So iya kay Sir Odilio Garbanzo sa K5 June may na sila sa monitoring kag coordination with the PNP nga ma-complement sila ya kay K5 June in case na kinahanglan ang tawo or personnel for monitoring crowd control ka K5 June kag pagbantay kung diin ginahiwat ang rally ka K5 June. Usually na ang aton nga mga hublag protesta ginapatigayo na if may walk parade halin sa tubang sa University of the Philippines padulong sa tubang sa provincial capital ka K5 June. And because of this rally ka K5 June may mga pahanumdum ya ang Cosmos abi sa mga rallyista. Una dira ka K5 June is to secure permit sa aton ICPO because nahugot na gina-implementar ang no permit, no rally policy ka K5 June. Yes. So, dapat amo ginang i-secure sa aton nga mga protesters. So, sa bahay naman niya ka K5 June sa Iloilo City Government, sa aton nga Traffic and Transportation Management Office dapat sa K5 June mag-secure sila sang agreement o confirmate man sa Transportation Office to secure bala ka K5 June nga dapat kung mag-ublag protesta sila, especially if mayara sang foot parade, ang ila lang nga ganito ng K5 June is half lane kag likawan gid ang obstruction sa dalanon narunaan sang traffic ka K5 June. Usually experience naton kung mga rally ni Bala K5 June, especially foot parade, grabe gini ang traffic. Ang sabahin niyo sa city government sa traffic, nga dapat kung may rally, dapat stricto nga half lane lang, kag hindi mag-obstruct sa dalanon para hindi maapektuhan man ang mga motorista naton diri sa K5 June. Kinakahangawan man bala with this past few weeks sa K5 June ang natabo sa Nepal nga grabe gito ang protesta sa mga kabataan sa K5 June sa ilaman nga Prime Minister kag dito man may rally man sa pungsod sa K5 June nga duka violente. Di imangkot naton if ever be diri sa Iloilo City kung kapreparado ang aton nga otoridad sa K5 June if ever may magluntad nga mga violent rallies sa K5 June pareho sa luwas ng pungsod ang barya man ni Sir Garbanzos ginapreparahan man nila ka K5 June if ever may mga same nga matabo ka K5 June pero gapati ang Public Order and Safety Management Office nga ang mga Pinoy ka K5 June, especially ang taga Iloilo City, despite na may mga nagarali ka K5 June, they maintain respect man marali lang sila pabot siya sa ilang mga nabatsyagan, pero likawan niya ka K5 June ang paging violente nga mangguba ka mga public properties, mang sakit sa isig ka pareho, masupak sa mga otoridad nga nagabantay ka K5 June. Okay. So ang diri sa siyudad sa Iloilo naka-secure na sang permit ang mga rallyista, way pa? Daway pa? Why pa so far kasi 5 June wala pa may nag-apply sa Traffic and Transportation naton sang permit. Pero as to Sir Garbanzos, pasi mga next week pa sila kasi 5 June or mga days before 21 kasi 5 June sila ma-secure sang permit. Kaya expect man sila ang adamo ang matambong kasi 5 June sa ini nga protest rally kasi 5 June. Dapat within this week na kay nga pizza 15 na kita subong. Tibot silingon ng pizza 21 Domingo na. Ay yes, okay, sa June 15 nagali isubo. Yes. Domingo nagali. Lunes so, pala kay June probably. So dapat within this week na sila mahimo sa makuha sa ilang permit kay ang report kay informasyon hindi lang kay mga taga-syudad ang padulong diri kundi hasta ang mga taga-probinsya gani kay sa aton nga informasyon kundi ang iban nga mga taga-syudad laban matingob ni sila mo kay ang ilan nga venue hindi bla daw dira sa may provincial capital ground.
Usually kay K5 June na ang rally kay tutubang sa provincial capital. Pero we'll check kay K5 June sa aton man nga mga progressive groups kung mayara sila sang foot parade. If mayara sila kay K5 June sang foot parade, usually ang assembly area nila sa University of the Philippines sa may dalom sang flyover. Kung mga taga kwan ka kung mga taga syudad ka mga taga first district siguro base dira ang binyo sa may area sang atubang sang University of the Philippines, no, dira sa may ano na gani flyover. Tapos kung mga taga dito ka naman imo yung mga area sang Liganis ka mga taga norte, ang venue daw dira kuno dapit sa may atubang isang Haro Cathedral kag magatabuay ini sila dira sa may Iloilo Provincial Capitol Ground. We'll check about that kay K5 June. Okay, so far, sa bahay niya sa public safety, wala pa man sila kay K5 June kung paano ni ang arrangement sa aton or sa rally. Kaya usually kay K5 June sa aton observation or sa aton na hibaluan na kay K5 June is kung may mga rally sa Iloilo City, halin to sila sa UP, galakad sila padulong sa Kapitol. Pero since nga lain ka K5 June ang activity, it's a worldwide, nationwide, simultaneous man ni K5 June kag naman celebration man sa Marcelo, but may mga other plans sa K5 June na aton nga mga progressive groups since you've mentioned nga may iban pa sa probinsya ng Iloilo. Agud man nga kumbaga hindi pala damo-damo ka K5 June kag ma-distract ang aton na traffic. Siguro may mga kanya-kanya man sila ka K5 June nga plano sa Domingo ka K5 June. Okay. So importante diri nga maka-secure sila sang permit kay manti insindihan ta naman nga basta wala permit, wala gaya sang chance nga may rally mo. Importante may permit. Kay kon si President Bongbong Marcos pagani, si President Bongbong Marcos gahambal nga siya gina-welcome niya ang rally sa tanan-tanan, gina-respeto ya kag ti nilantaw ganin ni President Bongbong Marcos nga ining rally nga ini kinanglanon gid kay di kun imo lang tawon sa amo nga sitwasyon nga grabeng korupsyon sa ato sila nga pungsod ano pa bihimuon mo kundi mamarcha nas nga sandalan kagangambal ganin ni President Bongbong Marcos nga kon mga hindi lang sa presidente nya maupod man sa kuno sa rally mo. Galing kay presidente saya tini sa maupod. To na hambal ni President Marcos hambal ya kung mga presidente lang ko, anya kung hindi lang ko presidente, niya maupod pa ko gani siya sa rally. Mo silingon, kuan niya yan, ginapahanugutan niya ang rally, pero dapat may permit lang, kag dapat wala na sa kalakasan nga matabo. Actually, kay K5 June, kung matandaan natin, paano bala kay K5 June na pakakasapwesto ang mga amay nga si former President Bongbong Marcos sa rally man to ka K5 June, people power, di ba la? Nag-ugin man to ang bugos nga pungsod ka K5 June, amo to ang reason. Actually, K5 June, if may mga aton nga mga progressive group ang pag-assemble kung ang pag-rally, pag-protest is one way of expressing their frustrations, dissatisfactions aton nga gobyerno ka K5 June. Dili gani ka aton dili ka K5 June sa Iloilo City kay ang aton nga mga progressive groups sa K5 June is tawhaya kay may respeto sa magrally. Ang iba niya K5 June kung makita naton sa Manila nga bahin ni K5 June sa national. May mga ano pa to sila ka K5 June, may mga sunog-sunog pa to sila ya, may mga nagabato pa to ya sa pulis, may mga commotions pa nga nagapatabo ka K5 June. Dili sa aton nga ka K5 June tawhaya ang aton kung may mga rally nga ginapatikayon. Okay Sige. Sige, K5 June, ini nga balita ang yadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakapitanana ka detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatihan mga ka-K5 report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Sa may kang tanan sinisang plano karon sang nakalalain nga mga grupo ni hasta simbahan may intra nimo kay sa ato sinang pakuha sa informasyon nga si inang si
inang Bishop inang Militon Oso ang nagpanawagan man no sa tanan-tanan nga mga pumuluyo nga gusto mag-join no sa sining palaabuton mga ka-K5 nga pizza 21 no sa Domingo nga adlaw sang bulan sa September ini ang sining ginahiwat or ining paghiwaton nga protesta o vlog protesta sang nagkalalan nga mga sektor diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Kini nga matiron sa ilohan nato na mga balita na kay informasyon nagikan naman kay K5 inang kay K5 Kim Kaluyo. Update sa giniwat nga drug by bus operation ag lakip na diri mga K5 ang iban pa nga mga balita nagikan sa patrol with K5 Kim Kaluyo. K5 Kim sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. Nagaserbe kabayo ka K5 John kag amugid lamang nino ang manog tulong manugkuha sang supply ka K5 John ang ining alias JM nga construction worker K5 John taga Baybay niya sa K5 John. Taga Barangay Baybay Norte sa Miagao. Yes, K5 John. Ate, amo na galing aga panghangkat sa niya bisan hindi ko pag ikuanon, bisan hindi ko pag bisan ano ko gani ni drug test ko mabato kuya gali kay siya gali ang kwan ang carrier. Sa manay carrier gali siya ang ginadsugo nga kwaading stocks tapos idulong mo to si dito. Tamo to guro nga way patay guro tawag ni Tutoy Bato. Ni Toto Bito kay siya guro tong drulungan matiyag ko. Kay Captain Jimeno K5 John nga posible no pag ginapangita ni siya nga wala pakaabot bala K5 John sa ilagi ni istoryahan nga oras kag lugar. Oh, te mo to nga way patay guro tawag niya. Basi kung ginlansi ako ni nga way pakaabot ni umandam ni sa ilansi ako basi gin double cross ako ni. Kasi kabalo nga double cross gali kay aran ng pulis. So te sige panawag ni Toto Biway na. Actually K5 John after mo to kay na after sa report naton kanatawag paliwat no si Toto B no K5 John. Pero saan kita mo na may masking tip nga for marking kitaon gyapon nga barakang gyapon ang pangalan ni Toto B. Di ang na-confiscate K5 John yara no sa 14 sa siya isang suspected shabu agramanta no yara sa 55 ka gramos ang kabugaton ni kag around 370,000 ang market value sini ka K5 John. And according man gani kay Captain Jimeno kati usually kinasugo-sugo lang gid siya ang ginagamit ya isang iya sini nga motorsiklo ka K5 John. Usually may ginatawag ni siya blang kumbaga according kay Captain Jimeno nga may boss siya bala ka K5 John so base blang B to K5 John toto boss o kon wala kita kabalo lang gid no. Pero according diri sa kay Captain Jimeno nga ginasugo ni siya nga mag-pick up diri sang supply sa syudad pagdalon didto no sa may Miagao kag kundiin pag didto no i-distribute sa nasambit nga panwa ka K5 June. With regards naman no sa iya nga background tamo pa nang ginatipon no nga detalye diri sang kapulisan since no nga medyo malayo-layo pa bala siya ka K5 June nga banwa. Actually no madugay ang nangin paghinulat diri kay na antes diri tawag na medyo madulog-danlog nga abi ang ning subject ka K5 John antes siya diri no nagkagat sa sining operasyon no. So subong ka K5 John dara na siya sa kustodiya sang kapulisan kag according man to kani kay JM nga tawag na bisan mapadrag test siya willing gid siya kay ugaling according man gani kay Captain Jimeno ang nagaserve lang siya or nagaserve lang gid siya para ka K5 John or kung ginasugo-sugo nga amo ni siya ang kuha kag dulod ang K5 John sang illegal nga droga. Amo gali na ate bot silingon gapang kuan ni siya gapang ngumisyon. Do porsyento lang iya K5 John amo gid. Ote. Kaya usually, man ka pa naman kot nga tawag na the construction worker na kuhaan sang amo ni kadakot. Usually, ang iba na gidman sa ilaya, patong-patong lang na or sa mga engaged bala no, patong-patong lang na kung porsyento lang na, especially kung ginasugo-sugo lang sila K5 John. Amo gid. Kita mo. Amo to galis Toto B. Ginagin kwan sa kuno gin transaksyon ginambalan siguro nga
si Tuto bilang ang ngalan ha. Di ka mo kita ay amo nimo to. May instruction ni laban-laban K5 Kim. Instruction sa kun tawag na bla no sa regarding na sa pag transaction na K5 jud time and location te amo ni wala kalusot ya basta bahin riya si JM ka K5 John no pero alin pa to kay na todo panginwala yung man gyapon K5 John pero ang questionable gito kay na kag do medyo loophole gito kay na sa sabat kay isang regarding ni kay Totobi kag tawag na mangkot naton nga nagadalagid siya sang underwear nga mapakayo man lang siya sang cellphone kay 5 John ng tuyo yung malandreti according sa iya ti kung ginabalhas kuno siya ba ko trapo mo na kay 5 John ang ining dalayan no pero amo na no ti ang ining operation ang joint ini no sang City Drug Enforcement Unit kag SOU kay 5 John pila ang kabilugan nga na-recover market value sang sining nakuha sa subject? 370,000 K5 John. 300,000. 370? Yes, si K5 John. Dali mga i-compute nato, no? Lapit-lapit ba? 55 grams din siya ka K5 John, no? 55 grams usually ang ginabasihan wala na nila isang 6,800 nga standard drug price K5 John, no? So 374,000 K5 John. Okay, sige. Sa dugang naton nga balita regarding diri no sa nag-renable pala dira sa may imbes nga Garden of Love nga magpalanggaanay kay 5 John then nagbayloanay ito sang inumon ang ining duha ka grupo sa mga kalalakihan didto no sa may nabitasan pasor dira sa may Garden of Love pasado alas 4 sang kaagahon September 15 kay 5 June. Ang mga involved amo ni Sanday ni alias Justin, 24 years old, kag si alias Franz, no, 19 years old, kag ano ni sila pangayaw o kon residente sang Lambunaw, Iloilo. Ang kontra nila amo ni sila kay 5 June, Sanday alias Ron, 22 years old, si Henry, 21 years old, Lunsay residente sang Barangay Lobok Lapus, kag si alias Ralph, no, 20 years old, residente naman no sang MacArthur sa La Paz, Iloilo City. And according diri sa kay Police Captain Jeffrey Delgado, ang officer in charge no o kon OIC sang Iloilo City Police Station 2 nga nagatambay ni kano ang grupo yan day ni Ralph o kon ang ining mga taga syudad kay 5 John bangod nga pulupaway sila kay nagalain ng pamatyag sang isa nila kaupod gitungod gani nagainom no nagasinuka kay 5 June. Nagabot naman diri ang grupo sa mga taga Lambunaw nga Sanday Ron kay 5 June nagtulukay sila no sang masakit kag actually no before sila magkadto didto sa may Garden of Love may ara na daan no na tawag na conflict no kun may probably may ginawayan o kun ginbaisan sa isa ka balay ilimnan wala lang matumod no ni Captain Delgado kun diin specific nga balay ilimnan kay 5 June. According diri nagbaylohan na sila sa mga tinaga o kun nagbinaisay ang magtimbang nga grupo tubtob diri nga nagtapungulay kay 5 June bali 2 versus 3 2 versus 3 ka tawo sa mga kalalakihan kay 5 June nakangkon no sang pila sa ulo si Henry nga naka-hospital arrest karon matapos no nga ginaligar nga ginlampusan sang matiga nga bagay sa iya sini nga ulo samtang si Justin naman no ang may pila sa likod nga ginapayag ginhataw sang baseball bata lunsay aligasyon sang magtimbang nga grupo ti kung sila pa istoryahon ti ang sa piyak nga side ang nila ti ang mga taga-syudad kuno nag-una sa mga taga-syudad naman mga taga-Lambunaw naman kuno yung nag-una kay 5 John te karon yara na sila no sa kustorya sang ICPS2 kag ginpasakaan naman no sang kaso nga alarm and scandal pero ang ining magtimbang nga grupo maga-file man no sang kaso sa isa kag isa or batok sa isa kag isa kag ang posible ni nila i-file is ang kaso nga physical injury kay 5 Ton. Mga minor de edad pa ni halos kalabanan Legal age naman kay 5 Ton no pinakabata it's around 19 years old. Sige amo na sang kwan amo na sang so subong sa mga pamatanon. Okay. So go non kay 5 John mo gid.
Sige. So, advice na nato na no sa mga nagainom-inom dira nga always kita nga diretso sa tiyan, hindi sa ulo ang ginainom nga makahulupog nga ilimnon. Report na gikan diri sa patrol upod si ka K5 Jason Talaron. Ako naman si ka K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 Night Watch, June Alojado, Kapulon. K5 News FM, Kampiyon Report. Ano nga sa tiyan idiritso man nami sa ulo magdiritso nga ilimnon mag-inom ka mo dapat sa ulo nyo ipadiritso nga sa tiyan man nami sa ulo para ulihi ang paghinulsol. Sa ilo kita sa iban pa nga mga balita nagikan sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Check naton balita nagikan naman kay K5 Alex Escalante. Ini may kang tanan sa sining report nga si board member Amalia Victoria Diboque ang nanumpa na bilang bagong regional president sang Liga ng mga Barangay sa Western Visayas chapter. Yaring detalye sa mabalita upod kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 June nanumpa na bilang bago nga presidente sa Liga ng mga Barangay sa Pilipinas Region 6 Western Visayas Chapter si board member Amalia Victoria Diboque. Suno kay Diboque handa ini nga tungdan ang posisyon kag siguraduhon man sinino nga mangin isa ang Region 6 para sa mas ginpabaskog nga kolaborasyon kag koneksyon sang tanan nga mga kabarangayan. Dugang pasang natungdan nagapasalamat ini sa pasalig kon pagsalig nga ginhatag sa iya sa mga kabarangayan diri sa bug-os nga Region 6. Maramduman si Diboque ang anayman nga Vice President sang Region 6 Chapter sang Liga ng mga Barangay. Ang ini nga balita ang nadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement kung makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Dahil kita sa mga balita naman nagikan kay K5 Karen Badilla, Platon Medek sang Komiting Rehiyon Panay, patay sa nagluntad nga inkwentro sa Banwa sang Tapaz sa probinsya sang Capiz. Yari madetalye sa mga balita upod kita kay K5 Karen Badilla. K5 News FM, Kampiyon Report. K5 June patay ang platoon medic sang nabungkag nga Komiteng Rehiyon Panay sang Communist Terrorist Group o kon CTG sa nagluntad nga inkwentro ditoya sa may sityo na Atip, Barangay Lahug, Tapas, Capiz sang Setyembre 13. Kung mahibaluan K5 June nga may nagpahibalo sa katapos sang 61st Infantry Battalion nga may presensya sang CTG sa ila lugar sa day naglunsyar gilayon sang focused military operations ang aton nga soldado. Na-recover ang kay sang platoon medic sa encounter site kag ginkilala ini nga si Christine May Capaduscio o kon sa aliases yang nga Cheryl, Elsa, Paday kag Isa. K5 June. Kung may baluan man nga si Christine, bata ni siya ni Lucia Capaduscio ang chairman sa subong sang paghugpong sa mga mangunguma sa Panay kag Gimaras o kon pamanggas K5 June. Samtang na-recover naman sa paghinakop ni Christine dito sa encounter site ang M16 kag pila pa ka mga personal nga pagkabutang K5 June. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativo Medicina ni Dr. Mel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Batian mga K5 detalye sa mga balita way kay kwaon ako mag-NPA ka sus Maria Hunis tigira po ni Santissima kamatayon nagila ng katuan mo da. Sa aton nga mga kauturan dira nga bababuki dabi pagparanaog na kamuda ka magpangabuhi kita sa aton di wa. Kung gusto ta nga magmarcha sa tunga sandalan marcha listo nga dalan din sa saka sa bukid nga magdala pusel. Way kamo kwaon da. Kreo mamarcha ta listo nga dalan no way problema. Pagustuhan man ang tayo di Black K5 Andre.
ipakigbato na din ato sini nga mga kinamatarong kag nga ato sini nga gusto nga matabo sa gobyerno. Hindi sagi saka sa bukid kay magsaka mo sa bukid at gira na ya. Dahil labi ni ko magdala ka mo pusil da karon tila ka mo pabayaan karon sa gobyerno da. O hindi bla? O tilang tawaw kan ugon sa to babae pa naman tong kwanto medic pa to. Bot silingon may background ni siguro sa kwan K500 sa nursing o kung sa doktor. Okay, medic mga ka K5 oh. So why gali kita tiyempo diri sa ato sila nga pagpangalagad. Ang naming nga medic mga ka K5 ang extend food supplement for men. Amo ni ang naming nga medic man nga amo ni sang medic nga midelikado ang imo nga asawa kung makainom ka sini. Midelikado ang imo asawa kung makainom ka kay base kon magbaka-baka pagkaaga. Nga kay man nagapabulig ini para sa nami nga sirkulasyon sang dugo kag nagahatag extra energy sa lawas ta. That's why nga nagabalik sa hoben ang performance ni Mister when it comes to labing-labing ang paghahambalan. So amo na siya kung nga pinaka-the best nga medic ang extend food supplement for men. May delikado si Mrs. pag makainom kasi ni kay base si Mrs. nakaapat ka na mangayo ka pa paaman isa. Amo na siya ang extend food supplement for men. Kapakla nyo sa tanan nga mga butika nationwide. Kag sa tanan mga klinika de alternatibong medisina and wellness center ni Doc Ramil Oy. Why kita tiyempo diri sa ato sila nga pagpangalagad sa mga viewers naton nga may mga mensahe kag mga nagpa-shout out. Si Kuan na bala sa inyo karon si DJ Machokulit. Mga kakipag pa siya ng bulo sa aton subungon. Sa Laugh Out Loud with DJ Machokulit. Tayo. Sa kinandang, sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM, Iloilo, ako naman yung ka K5 June Alojado Kapulot para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.